Bistado! Nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa. Kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo alagad. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Bistado! Pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Bistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Bistado! Alamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Bistado! Ikaw kag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handom. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak nga korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo Ay ng mga kabyanan sa liwat, may aga naman sa inyo, taran-taran. sa syudad sang Good morning sa bilog nga Western Visayas. sang aton. May mga agagid sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitutaran ka mga distrito. Syudad, Sa mga taga-distrito sa nga Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Simanwa, Kag sa aton man tanan nga mga taga-Palamati. o kay John Kapulot. Sa 42 ka mga Banwa. Idol John Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kapulot. Makasig Kag sa makaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton binalanggang probinsya. yoga, iya nga malimpyo. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Alamak, Kapisaklan kag Antique, iya nga tapuso. sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate, lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Baho, Cebu Island, kag sa kutob sa malabutan sining aton nga pagwaragwag nasang pagpagpo. sa inyo tanan mga kabistado, Higugma, may nga agagid, panahon may na. nga aga sa inyo tanan-tanan kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. Pasanungit sang syudad. Bistado! Iya ati. Sa kinandal mga kabyanan diri sa aton nga pangalagad, liwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dalagko nga mga issues, Diri sa mga top stories of the day higugma. sa balita lokal, nasyonal kag international. Kita sa aton mga handom. Pasanungit Mga mainit-init kag nagabaringaso nga mga issues iya nga aton pagatalakayon para sa subong aga diri sa aton nga pangalagad Kapulot na kay Idol sa kinandan. Mag-inkawpon man naton karon ang mga report na kay informasyon nagikan sa aton nga mga Idol kabistadong reporters. May kangtaran sa ilang nga mga tipon nga mga balita nga malimpyo. sa sulod sang 24 oras. Pulot ang Sa alamak kinana ko naman ninyo kabistado, nga tapuson kay kabistadong John Alojado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan ako sigura. diri sa aton nga pagpangalagan mga kabistado. Today is Serbisyo ito subong man pagpagpo
Tuesday, December 13, 2022. Yung ipikapit sa 3 kita subong nga edisyon diri sa aton nga pagpangalagado. Kamusta na kamuda? Ayos lang. Kapit sa 3 na kita subong nga adlaw sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. Mayang agagid sa inyo tanan-tanan. Good morning, good morning, good morning. Welcome na. Kamusta na kamuda? Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga kauturan nga mga sumulunod naton. Good morning gid sa inyo tanan-tanan. Bastar na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa mga wala pa nakapanyaga. Happy panyaga. Sa mga wala nakapanyapot gabi. Dapat panyaga na mo subo. Tanan-tanan naton nga mga kauturan nga nagapakigupon na diri sa aton nga pagpangalagad. Mga sa espesyalista sa aton nga mga tumuluyo nga nagamolo-monitor na diri sa ato sila nga pagpangalagado. Shout out sa inyo tanan-tanan sa mga tanan nga mga taxi driver, tricycle driver, tricycle driver. Tanan nga mga driver nga nagapakigupon na diri sa aton nga pagpangalagad. Sa mga panimalay na mayong aga. Sa mga kauturan naton sa abroad. Aton sini nga mga mga OFWs, mga overseas Filipino workers. Mayong aga sa inyo tanan-tanan. Kagakip na sa aton nga mga pumuluyo nga mga nagasakay sa barko. Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Ang aton nga mga seferes na. May agagid sa inyo tanan-tanan. Kamusta na kamo? Sako to ba sa mga sa mga taga-umada? Kag of course diri sa mga taga-syudad. May agagid sa inyo tanan-tanan. Welcome na. Maging kaupo naton karon na mga balita na kag informasyon nagikan sa aton sini nga mga reporters. Maging kaupo naton karon mga balita nagikan sa siyudad San Roa sa probinsya San Capiz. Upod sa kay kabistadong Joshua Haka. Mga balita man kag information nagikan sa kay kabistadong Vincent Villano nagikan sa probinsya sang Iloilo. Mga balita man nagikan sa kay kabistadong Bonnie Somblingo. Kag mga report kag informasyon na tipon nagikan sa kay kabistadong Aaron Rifuyo. Mga information kag lakip na naka-standby makaro sa ato sila nga news center po si kabistadong Karisma Lagaw and sa ngalan sa aton siling digital platform architect upod kita kay kabistadong Richard Mireveles. Bastar na sa inyo tanan-tanan sa ato siling mga kauturan sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamateo. Chatri sino kumusta na mo daw? Ayos lang. Daw medyo gaulan-ulan kagabi no. Pero subong aga daw ay naman perting init so pwede nakapulo pang laba aton nga mga kauturan. Nga mga may relabahan da. Okay. Wala sige. Dili kita karon sa ato sini nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita, mga headlines. Aton pagatalakayon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. Dili kita sa aton karon nga mga headlines na sa aton sini nga mga balita lokal. Kay dugay pang shout out nato sini nga mga viewers ha. Sa pag ato sini nga pagpangalagad. Sa aton karon nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information. Aton pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagad. Shooting incident nagluntad mga kabistado sa area sang Banwa sang Sara. In report patay gid ang biktima. Taon na ito nagkaroon ng latest nga follow-up report. Samtang may isaman ka nasapuan nga patay dito sa may area sang Barutak Viejo. Area sang lapit-lapit sa Ahoy kuno ni Barutak Viejo. Mga kabistado, baon na ito nagkaroon ng mga follow-up report. Mga pira ka mga detalye sa mga balita. Isa ito sini nga pagpangalagad mga kabistado. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpako. Diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon. Upod kita. Samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information diri sa syudad sang Iloilo.
iya at Mga kabistado, ang gani mga aton sining City Council naghimo naman sang isa ka resolusyon pinagi sa pagpamuno idol John ni Councilor Johnny Yang. nga pagserbisyo Ini may kang tanan sa resolusyon nga ginahimo iya nga malimpyo para ini mga kabyanan sa ulot sa lamaklakura pag-question nga tapuson kay sang ulot aton sining ako sa sigurado pag-question sang aton sining sangguniang panlungsod sa katapo sang DPWH kag sang IBC construction, mga kabistado, may kang tanan sa pagpako diri sa sining Ongka, Pavia, Kagharo, flyover, yun mga kabistado nga project. atong mga handong pasan Nagligad pa man nga questionanay. Hindi daw nagligad pa man nga palamangkutanay. ilida Nagligad pa man nga pinamangkutanay sang aton nga makatapos ang City Council ni. Astang sangguniang panlalawigan. Gani may ara naman. May pamangkot man gani ito si Congressman inang Mike Gurisita. May pamangkot si ulot sino pa gito? problema sa Halos iya nga damo sa mga nagapamangkot ni sa taga DPWH kag sa taga IBC Construction nga mo ang kontraktor sa sining proyekto. Mga kabistado, ulot iyawa nakasabat ng taga ako sigurado ang taga DPWH kag ang kuan yung kontraktor siguro no. sigido Subong mga kabistado nagdugang naman liwat. Ito nakagi naman nga ginpatawag sang City Council ang aton sining kuan nga sangguni ang aton nga DPWH kag ang taga IBC hindi bla. Nauna nga nagpatawag sini amo ni si Senator Sidfrey Cabaluna. Senator si Councilor. Nagpatawag sini ni Councilor Sidfrey Cabaluna. May mga palamangkutanon na to siya parte sa sinang Ongka flyover. Sunod nagpatawag liwat sang isa ka idol John isa naman liwat ka inquiry or isa naman liwat ka pag hearing. ulot Kin pamangkot man gyapon to ang taga DPWH kag ang taga IBC ni ako sigurado may trabaho Councilor Johnny Yang. Sabi ko rin nasabat na ni tanan-tanan. Pagkatapos subong naghimo sang resolusyon mga kabistado ang City Council sa pagpamuno ni Councilor Johnny Yang kag nagapamangkot gyapon kung ano ang status na sang Ongka flyover. Ikaduha nga pamangkot nga naglawig kuno ang pag obra sang flyover. Ikatatlo nga pamangkot nga sa subong may pagyapon mag-operate ni. Puro man na pamangkot. Hindi ba naging pamangkot na ni sa naligad o kung wala niya ng pamangkot. pagserbisyo Subong resolusyon nga nagapalamakutanon ini idol John sa aton nga taga IBC kag sang taga DPWH mga kabistado. idol John ulot Dapat ganita ni aksyon na tanin ng ginahimo sa ato sila nga City Council. Hindi kay pamangkot lang tanan. ulot ikaw pag ako sigurado Yan tara karon mga kabistado diri sa ato sila nga pagpangalagado. Amo ning nasiling naton sinyo nga ang aton nga syudad nga daan ni ang mga konsyal naton diri pertim. No, mga kabistado nang white takbalo kung kabalo gini sila sang ilang nga trabaho o hindi bla white takbalo kada way tambalan kung anong ginatrabaho nila na diri ano gid ang ilang nga papel sa syudad naton. Kaya hasta subong na puro na tanang pamangkot to. Dapat aksyon na ni. idol John Dapat may mga recommendation na kamo sini. Dapat may mga aksyon na kamo sini kag recommendation. idol John Agot sa sini mga kabistado sang problema sang sining Ongka flyover nga ini. Puro lang kamo tanang pamangkot way mantupa. Yan tara karon kabisado diri sa ato sini nga pagpangalagad kay ang flyover subong daw pamatyagan ko daw. Daw na tsansa ni guro nga mabuksan ini nga December. Kay nga ang aton
naton mga kabistado nga Sang syudad City Council daw subong puro na tanang pamangkot way man gid sang ginahimo subong dapat may rekomendasyon na ni sila mong o hindi ba na? Dapat gani ginusisa na nila ni sang id mayo atong pagpatawag nila sa taga IBC kag sang taga DPWH. Dapat ginimbestigaran na nila ni Trutudo pagkatapos imbestigar. Dapat may-ari na ni sila nga recommendation in aid of legislation kung ano ang dapat lang ay moon di. Hindi ba na dapat aksyon na ini diri. Dapat hindi na ni kasiling nga pamangkot pagyapon. Dapat aksyon na ini. Dapat sintensyahan na ni sa aton sini nga City Council marekomendar kag kung ano nga mga recommendation. Failan kaso ang dapat pasakaan kaso. O hindi bla? Kaya hasta subong niya daw. Yun, istigara po ni Santissima no pagasagsag batasan sinisang mga yudikakak ng mga tao nga ini nga himo sang kapalpakan sa mga proyekto sa ato sini nga gobyerno mga kabistado tungod kay ang isa sa mga rason sini dire pagpatumbaya man sang aton sini nga mga opisyal dire sa syudad mo sa espesyal ang aton sini nga City Council kag of course ang mayor sang syudad sang Iloilo ang natingalahan lang naton mga kabistado kay hasta subong daway kuya kabati nga nagapugait si Gobernador Arthur Defensor. Way ko kabati nga nagapugait diri si Mayor Jerry Treñas. Way ko kabati nga nagapugait ang aton sini nga mga congressman. Kabati kamo gapugait ang mga congressman. Way ko kabati nga nagawaswas ang congressman sa First District. Wala ko way kita kabati nga nagawaswas ang congressman sa syudad sang Iloilo. Way kita kabati nga nagahanos ang congressman sa First District. Way kita kabati nga nagahanos ang congressman sa Second District or sa Third District, Fourth District kag Fifth District. Mga kabistado, isipan nyo bala? Ang project nga ini nagalabot ini sa 680 milyones ang involved sini nga proyekto. Bistado! Lantawan nyo bala kung ano kadako mga kabistado? Bistado! 680 milyones pesos ang pertenecer ang gingasto sang aton sini nga gobyerno. Bistado! Kag sa pagkamatuod lang, Bistado! ining 680 milyones nga ini mga kabistado naubos na ini kalamon. Bistado! Wala na ni sang missing ko nga nabilin. Bistado! Kita nyo mayara pagani sang aton sini nga mga pumuluyo Bistado! nga naapektuhan sang sining flyover nga ini. Bistado! Sa ila ginhiwat nga inang road widening. Bistado! May mga pumuluyo pa kita gali nga wala pa mabayaran sang DPWH. Bistado! Ang sabat nila kuno nga wala sila nasang budget. Bistado! Amo nang rason nga na-delay ang pagbayad sang iban nga mga naapektuhan sang sining flyover nga ini. Bistado! Pagkatapos na ubos na lamon ang budget. Bistado! Bisan o sisaon pa naton ini sa DPWH ning ining tang kunakon pangikilak nga kilala sining tangkulukoy nga klase ka DPWH ni. Bistado! Ang klasik tinagani tangkulukoy. Bistado! Amo ning mga tinaga mga kabistado nga bisan anon ka translate sang Facebook hindi ka translate Facebook mo. Bistado! Glibog ni ulo sang Facebook kung anong translation sang tangkulukoy mo. Bistado! Bistado! Kung ano mga kabistado, lantawan nyo bala? Bistado! Saka dako-dako sang budget 680 milyones. Bistado! Damo-damo sa ngaton nga mga kauturan pagali nga wala mabayaran. May mga pila pa kita ka mga kauturan Bistado! nga wala mabayaran sang DPWH mga kabyanan. Bistado! Pangod kay way na kuno budget. Bistado! Kag subong ining tangkulukoy nga DPWH. Bistado! Hindi gani sila kag pagwa sang kumplito nga mga papilis sang project nga ini. Bistado! Gusto naton kadtuon ang DPWH kag kuhaon ang mga papilis nga ini ang status
sang sining papilis nga ini. Pistado! Halin sa pinakaumpisada, palang kayang umpisada ya sinisuno sa ato nga nakuha ang informasyon. Pistado! Ang umpisada sini nga plano, ang pinaka-original nga plano sang sini nga proyekto, Pistado! ang iya sini nga kuan nga Pistado! nga balor nga ganastuhon Pistado! do mga ara lang sa 380 milyones mga kabistado. Pistado! Ang una niya sini nga kuan ang una nga plano. Pistado! Kag tapos ang plano ya sini Pistado! is ang ibutang dira hindi kay simento kundi steel. Parehos mga kabistado sang sining flyover nga gin construct diri sa may dalan sang General Luna. Bala kita nyo na ang Pistado! flyover sa may dalan sang General Luna. Pistado! Ang flyover sa may dalan sang General Luna, mga kabistado, no? Halos mga masubra man lang galing na 300 milyones ang gingasto na da. Pistado! Oh? Kag halos wala gani malabutan daw hanom kabulan. Daw wala gani malabutan sa tuig na human ina sa kay pertik dasig pag-construct na. Pistado! Asang sining steel nga flyover dira sa may dalan sang General Luna. Pistado! Amo na siya ang pinakauna kag pinakadaan nga plano sang sining flyover dira sa may ungka mga kabistado. Pistado! Amo ni nga gusto naton nga ubuson kag tipunon ang kumplito nga mga papel sini. Halin sa pinakaumpisada kag pinakauna nga plano. Pistado! Nga ginhimo nga 680 milyones. Pistado! Ang balor sang flyover nga ini bangod mga kabistado kay Pistado! ang informasyon, no? Ginpatong-an ini kag ginpalawigan pagid sang senador nga si Boy Tulog. Pistado! Siling ni Boy Tulog, siling niya, Ginanglon, dugangan tang proyekto. Patapuso ta, padugangan ta, palabalabaan naton. Para nga magdako ang proyekto. Para nga magtaas ang iya nga bili. Himuon naton nga 380 milyones, ay 680 milyones. Pistado! Katapos, hindi naton paghimuon nga steel. Dapat siminto ni kay hatag tani kay paripunso. Pistado! Iyan na nini paripunso na yun. Ay, amo ni gamiton naton. Para nga may gaston ta sa masunod nga eleksyon. Pistado! Gasto ta sa aton nga mga kandidato. Kay nanay Kwan. Para kay nanay ta. Kag para sa kay tatay ta. Pistado! Pistado! amo na mga kabistado. Pistado! Di karon ang natabo ang natabo imbes nga ang daan nga plano to, ang daan nga plano pinakaunang unang nga plano still kuno na mo Pistado! dapat still anay sang ulihi, inambala ni Boy Tulog, sili ni Boy Tulog, sili niya, Himuon nato na nga siminto. Kagi, himuon nato nga 680 milyones para dako labo ta. Pistado! ambali Boy Tulog. Pistado! Di karon pagkatapos mga kabistado, so kundi amo na nang natabo. Pistado! Inatag nila kay kuan kay Parila. Siling sang isa. Sir, sa kay sino tayo hatag ang proyekto? Wala dami mo. Ihatag ta ang proyekto. Ihatag ta. Wala tamay mo. Hatag ta ang proyekto kay Pripunso. Pistado! Pistado! Di karon
mga kabistado, ti kundi na human. Bistado! Na human ng ilang racket, no? Na imo nga 680 milyones. Bistado! So ang 380 milyones mga kabistado nagimo nga 680 milyones. Bistado! Pero ti laban-laban ang nagtupa sa proyekto, laban-laban ara man lang yapon sa 380 milyones. Bistado! Ang 300 milyones inubo sa takab sa mga yudikang garo nilang mga yuding Bistado! mga tangkulukoy nila. Bistado! 300 milyones ara sa bulsa sa mga tangkulukoy. Bistado! Amo ni sa mga kabistadong hindi ta madala sa akig, hindi ta madala sa kainit man nga mga kuana ni sila mong mga damol-damol na gidi katama sila mong Bistado! hindi na gini sila kadamol mong, no? Sabi nyo, mga panit na sinid, mga panit niya sang buaya mo. Bistado! Yung mga panit sang mga kuanda sang mga kumudo. Bistado! Klala nyo mga kumudo. Bistado! Yung mga panit na niya sa mga kumudo kag mga panit sang mga buaya, yung mga panit nila sini. Bistado! Hindi ni sila madalaya sa komentaryo nga waswasan mo ni Trutudo nga pertik akig-akig nga komentaryo ne. Bistado! Hindi mo ni madala. Gayuhom na ni sila. Bistado! Dapat imuon mo sini sa ila, hindi kaya magkomentaryo Bistado! No? Dapat ni sa ila pangyagutaon. Bistado! Amo ning dapat sila pangyagutaon mo lang mas masakit kunong yaguta sang sa seryoso nga komentaryo mo. Bistado! Te. Okay, mga damol na gadaan eh. Bistado! Mga panit nila sini mga kabistado. Laban-laban do mga kumudo na. Bistado! do mga halob na. Bistado! Di lang lagko nga halo mo ng kumudo. Bistado! Kita nyo kumudo, nang lagko blang halo blang panglamon sa isak bilog kanding bla, isak bilog bakang lamon la bla. Bistado! Kaya lamon nila na do muna do mga kumudo. Bistado! Di dapat ay mo ta sini magkomentaryo ta may kabistado ni ta pagkomentaryuhan ning masakit nga seryoso gid. Bistado! Kaya kung seryosohon mo komentaryo di ikaw niya mga wala ka lang abi ga inom sang Iberiang kapsol. Bistado! Naman matumba kani way pilas mong tutuod ginaya. Bistado! Sa mo sini nga sitwasyon mga kabistado nga lantawan ninyo. Bistado! Amo na ning sitwasyon nga daw halos puwerte na ka kontrobersyal, daw halos terrible na ang kontrobersiya, no? Sang aton sini nga ining flyover nga ini pila na katuig nga nagkontrobersiya binulan-bulan na, daw halos lapit na tuig nga nagkontrobersiya ang ining proyekto nga flyover mga kabistado. Pero nung ka nga nakabati kita nga may nagkomentaryo nga mga politiko diri sa aton sa syudad sa Iloilo, Bistado! magluwas gid lamang mga kabistado, no? Nga ang nagkomentaryo gid nga naga-id subong usisa. Bistado! Amo si board member Rolly Distura sang 4 distrito. Bistado! Daw siya lang. Pero kabati ka bala? Nagligad to. Di pa dala-dala man sulat si Congressman Gurisita, Mike Gurisita. Bistado! Padala-dala man sa sulat nga nagapulo pamangkot. Bistado! Puro man lang pamangkot, daway man tupa. Bistado! Ang first district, daw pahimunong man tong kongresista to. Bistado! Daway man tos congresswoman garinto, gahipos-hipos man lang. Bistado! Ang third district, wala gid kakabate nga nagawakal si Lawrence Defensor. Bistado! Ang 4th district daw makakabate nga nagawakal diri si Virginel Biron. Bistado! Ang 5th district daw makakabate diri nga nagawakal si Bistado! Congressman nga 5th district. Si Buboy Tupas. Bistado! Kaglabaw sa tanan, wala kita kabate nga nagawakal ang gobernador nga si Gobernador Defensor. Bistado! Wala takbate nga nagawakal ang mayor sa syudad sa Iloilo nga si Mayor Jerry Triñas. Bistado! Sa pagkadako-dako nga proyekto ini. Bistado! Nga wala ini sila nagawalakal. Nga wala sila nagalahalambal. Bistado! Kay man kung ihambal nila kagwakalo nila ini, Bistado! daw parehos lang nga nagaplano sila nga ipapriso si Boy Tulog. Bistado! Once nga magwakal ini sila, daw pareho lang mga kabistado nga ginapangitaan nila sang ideya kag ginahatagan nila sang litib nga base kung madalasdas nga mapriso dire si Boy Tulog. Bistado! Kung mga presidente
presidente si Digong Duterte laban-laban na linas-linas na nimong Bistado! galing kang presidente ta subong daway pangipon. Bistado! Amo na libog sang ulo ta nga subong abitanay kon Bistado! grabe man nga suporta tani sa presidente ta subong. Bistado! Pero mga kabistado duway kukbate nga nagapasilabot sa dire. Bistado! Mga amo ni nga mga bagay-bagay ni dapat pahilabtan na ni. Perti ka dako nga proyekto niyo. Bistado! Si Pabrate 680 milyones ni. Bistado! Ang 680 milyones nga ini ginpanghatag ini sa mga pumuluyo. Bisan sa mga piga, sa tanan nga mga pigado gid katama nga mga pumuluyo. Bistado! Ilabi na gid ang mga 4-piece nga niyo. Bistado! Mga members ang 4-piece plan ni mga pigado gid katama naton nga mga pumuluyo. Bistado! Pinanghatagan ni sila abi tag 6 milyon kundi 680 man ka mga 80 mil man naton ka mga pumuluyo ang makatilaw. Bistado! 680 milyon nimong Bistado! no? Di kung panghatagan mo ni sila sang tag 1 milyon. Bistado! Di kundi 680 man ka bilog ng mga tao ni makatilaw sang tag 1 milyon. Bistado! Kung tunga-tungaon pagid abi. Di kundi mahimo sa nga doble. Bistado! Ini nga December kundi singgit ang mga pigado naton nga mga pumuluyo nga ang Disyembre namin ay maligaya. Bistado! Masayang masaya dahil meron kaming media milyon sa bulsa. Bistado! Lantawa nyo kung sino lang ang nakabulsa sinisang 680 milyon. Bistado! Mga kabistado, hindi lang na maghatag ng tangkulukoy nga taga DPWH. Bistado! Hindi sila maghatag sa mga papilis sa mga midyaman nga. Bistado! Once makita namon ini ang mga papilis nga ini, sigurado gid kita. No? Number 1, pangitaon na to ng budget nga 680 milyon. Bistado! Missing ko wala bilin ang kahasubong. Bistado! Ang para sa project sang Ungka flyover nga 680 milyon mga kabistado. Bistado! Ipasiguro ko sa inyo nga kung buksan mo ang kaban, sang 680 milyon nga ini sang gobyerno nga dira nakaperteneser, subong ang nabilin sa kaha, laban-laban, tanga, nga bali pa ang TL nga isa, kay basigin kaute pa sang taga DPWH nga mga tangkulukoy. Bistado! Abogin na laban-laban. Bistado! Te? Bisan siguraduhon nyo? Bistado! Missing ko wala na ni bilin. Bistado! Amo nang rason kun nga Bistado! nga wala kita nakabati nga nagapamwersa si Mayor Jerry Teñas. Bistado! Nagapamwersa si Governor Defensor. Bistado! Nagapamwersa si Congresswoman Jamjam Barunda. Bistado! Kag ang 5 pagid ka mga kongresista naton dire sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Bistado! Nga wala ini sila nagapamirsa. Kay sila ang may poder de. Bistado! Kay nga once mamirsa sila, Bistado! may posibilidad mga kabistado, no? Nga daw pareho lang nga ginamat-amat nila kagapos. Kag daw ginamat-amat nila nga ipapriso si Boy Tulog. Bistado! Boy Tulog, anong masabat mo? Ate mo gid na sigurong matabo kung pananglitan nga magtraidor sa ako nagakon nga mga tinawo. Bistado! Ano ba naman? Bistado! Laba-laba si Boy Tulog. Bistado! Una-una nga maigo si Boy Tulog. Man nga, grabing pasikat ni Boy Tulog nga namin makon mo. Bistado! Tumanyo before sang kwan? Bistado! Before election, nagpaulo interviews Boy Tulog. Bistado! Paulo interviews Boy Tulog, mga kabistado. Bistado! Yung sila niya. Well, antes matapos ang Atong galalasik para laway ang maghambal. Bistado! antes matapos ang aton nga termino sa pagpangalagad sa sulod sang pila ka dekada sa gobyerno, mauntat kita sa pagpangalagad sa gobyerno sa pagserbisyo sa publiko, dalakuot bulsa sang tawo. Bistado! Madamo ako sang ginbilin nga mga proyekto diri sa aton sa bilog Pilipinas, sila binagi diri sa Iloilo kay Ilonggo kita. Bistado! Nauna gid sila may 680,000 may 680 milyon kita nga ungka flyover. Bistado! Gindugangan naton
sang dugang pagid nga flyover sa may Hibawan Norte sa distrito sang Mandurriao. May ara kita nga proyekto sa Balabag Pabiya ang flyover sa Giyapon. Pistado! Kag madugang pagid kita sa isa pagid ka flyover dira sa Uhong-Uhong sa barangay Kamaligda. Pistado! So, amo ina ang mapabugal ninyo sa inyo nga kasimanwa nga nagpangalagod sa pila ka dekada. Pistado! Amo nang rason kung nga bisan matapos na gakon nga termino kag matapos na gakon pagpangalagod sa gobyerno. Ang importante, may ligasiya kita nga ibilin. Pistado! Amo na ang mga proyekto. Wala pa gani ba na yun kay daw ginuntat ni Digong ang akong plano nga pagpatindog sang Taytay halin sa Iloilo pakadto sa Guimaras. Kag halin sa Guimaras pakadto sa Negros. Kay nahibaluan nga ang tanan nga kwarta nga proyekto para sa sina nga proyekto gamiton naton tani ina sa eleksyon. Amo na kun nga ang natunugan ni Tatay Digong, wala yagin padayon. Pistado! Muna sa Pistado! Isa ina sa mga rason mga kabistado, nga ginalantaw naton subong. Pistado! Kung nga wala nagahulag si Digo, wala gahulag mga kabistado si Jerry Triñas. Pistado! Wala gahulag si Arthur Defensor Jr. Pistado! Nga wala gahulag ang duha ka mga leader sa syudad kag probinsya. Pistado! Including the congressmen. Pistado! Nga wala ni sila gahululag, nagahilipos ni sila mo ni kadako nga kontrobersyal. Pistado! Ang money involved mga kabistado is pila. Pila ang money involved? 680 million. Pistado! Nga tungod kay halos tanan sila maklaigo man di. Pistado! Ginapabugal nila ni mong, ginapasikat nila ni. Kabalo ka mo, this project, mga kabistado, ang nahimo ini, sadtong time pa, ni late President Benigno Noynoy Aquino, mga kabistado. Pistado! Sang kimpo ini ni Noynoy Aquino ang proyekto nga ini. Pistado! Ginpadayon lang ni Tatay Digong. Pistado! Pero ang budget, mga kabistado, Pistado! sang time pa ini ni Noynoy Aquino. Pistado! Ila ni proyekto sang mga dilawan. Pistado! That's why ang Iloilo City kag Iloilo Province Pistado! kilala ini sa bilog nga dilaw. Dumduman nyo? Pistado! Sang ulihin nagpink na. Pistado! Di karon mga kabistado, amo ini nga mga proyekto nga dapat ginpatindog para sa aton para iniligasiya kung tani sang mga dilaw. Pistado! Ligasiya ini sang mga grupo sang una Nanday Noynoy Aquino. Pistado! Grupo Nanday Maruhas. Pistado! Grupo sang iban pagid ilabi na gid ni Boy Tulog. Pistado! Ila ni grupo. So mga bata-bata ni Boy Tulog amo si Governor kag si Mayor. Pistado! Yan mo na rason kung nga gahililipos lang tawa mga sungad na abdado may mga zipper. Pistado! Mati ka mo may kwan, mati ka mo may ang ilang mga sungad gangalanga. Pistado! Kita nyo bilang tawa nyo katuyo nyo abi tas kapitol abi. Pistado! Kag katuyo si Tihol lang tawa nyo mga sungad nila basi kung may mga zipper no basi gintahi ni. Pistado! Kay nga parte sa proyekto mga kabistado sang ato sini nga ungka flyover. Pistado! Kay pananglitan gani maipit ni si Daddy Pons, laban-laban gid. Kabay pa, gani ko sa bagay halin sang unang batasan ni Daddy Pons ni hindi niya traidor mo, no? Why niya batasan si Daddy Pons sang unang gakwan mong Pistado! gaskwil, no?
Laban-laban sa lumon Daddy Pauls ni para nga ma-save lang gid ang tanan-tanan. Pistado! Kay nga once nga hindi ni pagsalumon ni Daddy Pauls, laban-laban may madisgrasyagin. Pistado! Basi kung wala madalahig si Boy Tulog sa kay kwan, Pistado! sa kay sino ganitong bahay itong kwan ba to? Pistado! Ang babae ba itong amo to ang ginhalinan sang pagkapriso bala ni kwan ni Bong Revilla kag ni Pistado! sino gani niyong isa si kwan si Estrada bla Pistado! Jinggoy no dumduman nyo Pistado! sino gani ito saman ang babae bla to ang babae bla to Pistado! nga gahimo sa mga project nga wala project bla tapos gaagi ang kwarta sang mga kwan mga pork barrel sang mga senador. Pistado! Dumduman nyo to kung sino tong bahay sinapulis Pistado! na kung wala ni madalahig kay isang una ginlawag ni permi ni gaupod sinapulis mga kabistado pila ka bisis ko ni makita na sa Hotel del Rio upod sa kay Boy Tulog. Pistado! Gaupod-upod ni sa kay Boy Tulog permi sang una address may del Rio Pistado! sinapulis kay ni kung wala ni siya madalahig mga kabistado si Boy Tulog wala madalahig sakay na pulis. Pistado! Base sa subong ni madisgrasya madalahig ni siya. Pistado! Malabot kini siya bisan tapos ng termino ya. Pistado! Man nga dako-dako sang proyekto 680 million ini. Pistado! Di nga gahilipos ang aton sini nga mga opisyal sa gobyerno. Pistado! Nga nagaparehimonong ni sila. Nga nagaparehimonong sila. Nga nagahilipos ni sila. Thank you so much sa kaya Atty. Dan Cartagena. Siyang nagsugid sa akon nga sinapulis gali. Pistado! Thank you gid Atty. Dan Pistado! Preparan mo dang aton nga kwan si Tapi J na. Pistado! Amala si Tapi J niya may pagka napulis mga na. Pistado! Wala sa aton nga grupo ya si Tapi J mo ni sinapulis mo. Pistado! Mga kabistado, dumduman nyo, kung wala ni madalahig, kag wala ni madala, kag wala ni madalasdas, mga kabistado, si Boy Tulog, sakay na pulis ni, Pistado! laban-laban diri sa sining sining 680 million nga ini. Pistado! Galing, amo na ganing hambal ko, no? Galing, kay si Daddy Pons, wala ni sa batasan, pwerte kabuot nga tao ni. Pistado! Migo ko man eh, no? Pwerte kabuot nga tao ni. Way kagit sinikwaon. Way kagit sinikwaon siya. Way kagit ni buot silingon. Pistado! Inang tanan-tanan niya, migo niya ni Daddy Pons mo. Pistado! No? Iya niya tanan, migo yan eh. That's why, ako nagapate nga salumon ini ni Daddy Pons. Pistado! Galing kung salumon ni Daddy Pons, laban-laban, base kon isa sa mga pamaagi ini, nga atong sadto pa niya nga mga ganansya sa mga proyekto sang una nga ginapanghatag siya sa mga politiko. Pistado! Base bala mga kabistado kung sa isa lang kaiglap, babawi, gulpi, bla. Pistado! Isipan nyo, blo, ang matabo sini, hindi na ni magpasugot ang mga pumuluyo. Pistado! Laban-laban, ralihan kamo sang pumuluyo kung padayonon ninyo ini nga proyekto nga hindi nyo pag-demolish kag mag-ilis bago. Pistado! Laban-laban, ralihan kamo sang tao sini. Pistado! Man nga, lantawan nyo bala. Ako hindi man ko engineer. Ako hindi man ko eksperto nga arkitekto. Pero, bisan grade 1, section 51 lang ako, naka-insindi ako nga delikado ang inang tay-tay nga ina once nga padayuno mo kay man nga ginhatagan na kamo tsansa nga liwaton ini ka ginhatagan na kamo tsansa nga hatagan sa sang ginatawag naton nga disponer o kon disponiring kun sa mga gamit sa ato sini nga mga Pinoy ya. Pistado! Panawag nila sini is disponiring. Pistado! Gindisponiran na, ginbutangan na tukod nga bakal. Pistado! Pagbutang sang tukod nga bakal, lantawan nyo kung anong natabo. Pistado! Hasta ang tukod nga bakal o kung steel mga kabistado, nag-amat-amat hawod hasta nga nagasigig yapon osmod. Pistado! Sa malipot nga sugilanon,
hindi madala sa disponiring, hindi madala sa tukod-tukod ang flyover nga ini. Bistado! Nga, kayman mga kabistado, isa sa mga ginalantaw diri, damo sang mga engineer kag mga eksperto nga naghambal diri. Bistado! Galing, hindi sila pwede mapang-interview. Bistado! Kaya ang sabat nila, no, unethical sa ila nga mga expert nga mga engineer. Bistado! Unethical sa ila nga maghambal sila dira nga ang ina nga proyekto may naga plastar kag may naga patigayon nga mga engineers man. Bistado! Masyado kuno ka-unethical sa ila once nga mag-intra sila dira, maghambal sila dira, magkomentaryo sila dira, unethical ina para sa ila. Bistado! Intindihan taman. Pero Bistado! kung istoryahon mo lang sila mga kabistado, kag pahambalon, ang ila sina ginaplastar nga number 1, may failure sa ginatawag naton nga soil analysis. Bistado! Sang sining proyekto nga ini, maghambal kita nga soil analysis, bao daw engineer man taba? Bistado! Di kayan kita sinisang una sang kontrata nga sining niya ha. Amot ano tinapusan niya sinang nga nagjagi kadlagan-lagan mayor na. Bistado! Ti subong nga ma-engineer naman tanay ah. Bistado! Ba daw engineer man ta subong ba? Maghambal kita mga kabistado nga soil analysis ang buot silingon nga ang tanan-tanan nga porsyon sang duta dira sa proyekto. Bistado! Ginakot-kot ina ka ginakwaan sang sampol. Bistado! Kot-kot nga categorically kot-kot gid bala hindi. Gabutang na sila sang tubo nga ginalubong dira sa idalom hasta nga malabot siya gid ang pinakadalom gid. Bistado! Then pagpasaka nila sina, ginakuha nila ang duta, no? Pagkuha nila sang duta, amo na ang ginalaboratory nila ang duta. Bistado! Actually, ang duta nga ginakuha, ginalaboratory ginalaboratory test nila na. Bistado! Kag ginalantaw kung ano nga klase sang duta nga to sa dalom. Bistado! Kung bala matiga, mahumok, balas-balason, inang laputyak, lutak, tanan. Bistado! Hindi bla mo na klase sa mga kwan, dalipi, batu-batuhon, o hindi bla mo na. Bistado! Dakal, amo na yung mga klase sang duta, ginalantaw na king na laboratory. Bistado! Karon, isa sa mga amigo ko naghambal nga engineer. Bistado! Ini siya mga kabistado, Bistado! ano gani nga klase sa mga engineer? Damo klase mga engineers, hindi bla? Bistado! Ini siya, no? Isa ka engineer kag may kwan man may mga kontraktor man. Bistado! Ang ambal niya sa akon sila nga pare, sila nga laban-laban. Nga kun may soil analysis kid man sila, kagin husto nila, kagin tuod-tuod nila ang ilang nga soil analysis. Bistado! Sila hindi ni matabo sa amo nga proyekto laban-laban. Bistado! Hindi ni mag-usmod. Sila nga ako nagapate, sila ko anong napatihan mo? Sila nga ako nagapate. Nga may posibilidad sila nga ginkalo-kalo nila ang soil analysis kinatamaran na sila magasto. Bistado! Dugang naman liwat gali nga kwan. Bistado! Hindi bala kung mag-soil analysis ka, may bayad man among. Pati gali inog bayad sa soil analysis, kinlamon sa mga tunto nila. Bistado! Ta mo gilang na, ina, kung amo na ganing ambal ko siya liko, interviewon ta ka, sila nga unethical. Bistado! Mga kapitan, siling ko, sige, ako na lang mahambal sa imo nga ginapanghambal bilang spokesperson mo lang ko abi, no? Or, ang matabo sina, nga siling ko, nagtuon ako anay sa imo. Nagpatudlo ako sa imo bilang isa ka engineer, no? Kuan mo ko, no? Lecturan mo ako, may kaangtanan siling ko, no? Parte sa mga engineering works, buot silingon, maestro ta ka, ako lang anay imo estudyante. Bistado! Di karon kay ang iyang estudyante nagapamahati sang maayad. Ti kundi na plastar ko man di. Anyway, wala man gani ko ga take note ginpasulod ko lang sa akon nga utok. Bistado! Kabalo ka ngambal sa akon nga amigo, sila nga pari mintras nga nagapamati ka masulod gina sa utok mo, pero kung di ka mamati kag pabalaan mo hindi ka mag-concentrate. Bistado! Hindi gina magsulod. Bistado! Pareho siling mo sa imo kwan, no? Sa imo for example, may maid ikaw, no? Kung may maid ikaw, dapat tudluan mo sa sinsakto. Kag dapat ang tudlo mo pasudlon gid sang maid mo sa iya, no? Nga paminsaron ang imo nga tudlo kay dapat ang tudlo mo makasulod gid. Hindi bla? Bistado! Dapat tudluan mo sa insakto. Namo man na bla? Bistado! Siling sang migo ko. Bistado!
kabistado, amo nang hambal sa ngakon nga amigo nga engineer. Oh? Sila nga pare, sila nga laban-laban, no? Sila nga kung ginhimo nila, sila nga ang matuod-tuod nga soil analysis, laban-laban sila nga, wala ni mag-usmod. Bistado! Kay nga, number 1, ang dapat nga himuon, no? Kung mag-soil analysis ka, lubngan mo nga lubngan dito sang tubo, kaglantawon, gidang pinakaminalo, mintras nga sige sang palpag mo sang pilute, no? Mintras nga sige ang palpag mo nga palpag mo nga palpag, samtang nagasalop siya, pasalupa mo ginakay man nga abot silingon, puwerte pa na sa kahumok. Bistado! Hasta nga sa uli, nga hindi na siya magsalop, dra mo na tungkadon kag pasakaon dayon. Bistado! Ilang tawon mo kung ano gitong pinakadalom niya nga porsyon nga hindi na magsalop ang imo nga gina, pulpog da nga tubo. Bistado! Kag tapos amo na, ginapaidalom pa na sa laboratory, gina-analysis, gina-analyze na tanan-tanan nga mga porsyon sang Bistado! sang mga duta nga nakuha mo to halin sa babaw pagkato sa idalom. Bistado! Ibla mo ginman ng soil analysis, te? Bistado! Hindi sa akon nga amigo nga engineer, sila ano, te? Bistado! Laban-laban pa rin, sila pati, sila ang soil analysis, sila laban-laban pa rin. Bistado! Naging piki mo. Bistado! Pagkatapos, pasibangda nila ang design. Bistado! Kuryonis, di garapon ni Santissima, design, kung na mong may problema ang design. Bistado! Di ang una-una nga design, giliwat nyo kag. Bistado! Hindi ba lang una nga design na steel ang dapat kay butang? Bistado! Kay kung steel, mga kabistado, mas mamagaan ang steel ikumparar sa sining mga bato, balas bato, kung sa sining siminto. Bistado! Mas mamagaan ang steel sang sa siminto. Bistado! Ang una nga plano sinadira, steel, tingaan nga ginhimo nyo siminto. Bistado! Kung nagambal ka mo nga ang design may problema, ang taga Bureau of Design, taga DPWH pa nagyapon. Bistado! Way man gyapon sang iban nga hanusanda, kundi sa gyapon nagapabilin ang taga DPWH man gyapon. Bistado! That's why ako ay ko gabasol kay Daddy Pons. Wala gid ko gabasol kay Daddy Pons. Bistado! Ang nabasol ko lang kay Daddy Pons, nga ginsalom yan ni tanan-tanan. Bistado! Kali kayong batasan ni Daddy Pons, gani pwerte kabuot. Bistado! Ang tanan-tanan migo mong. Bistado! Ang bali Daddy Pons gadaan, sila nga tanan-tanan, sila nga parimigo. Bistado! Sila nga ang kontra, sila nga aton, sila nga magdaog, sila nga migo. Arya mapirde, gali sila nga migo. Bistado! Sila magdaog, sila nga aton, tanan-tanan iya mong migo. Tamaran mangita, away, tanan-tanan migo. Bistado! Ako na ang sala sa kay Daddy Pons. Bistado! Pero, kung salumon ini tanan-tanan ni Daddy Pons, mga kabistado, Bistado! laban-laban disgrasyagid. Base ang binilyon-bilyon yung income, base kon gulpi lang madula sang isa lang kapisok. Bistado! Kaya nga, number 1, mga kabistado, alang-alang mo ni karon nga kuhaan kahimuan pagiliwat budget. Bistado! 680 milyon, may isa ka pulos, wala ka pulos pumuluyo. Bistado! Pagkatapos another, makwa naman kita liwat dugang nga budget nga 680 milyon para nga ipakayo sang bago. Bistado! Ang 680 milyon nga to di na to yahaw. Bistado! Di ba? Hindi ka mo ayhan pagralihan sang tawo. Hindi ka mo ayhan pagralihan sang aton nga mga pumuluyo. Bistado! Kung makahambal ang mga pumuluyo, ka makabatlo ang mga pumuluyo, nga ang 680 milyon na tunaw na, pagkatapos, ma-create ka mo sang dugang nga budget, nga 680 milyon pagidugang. Bistado! O basi kung maglabot na ng mga 800 milyon, kaya nagmahal naman mga materials. Bistado! Di ba? Bistado! Sino sina ang mabaga? Ang gobyerno gyapon? Ti ano na lang tuya karon ang kontraktor? Thank you na lang to yung kontraktor kay nakuha yan na iyang nga partida. Thank you na lang to ang mga involved nga mga tao sa sining nga proyekto kay nakuha na nila ila nga premyo, nakuha na nila ya ila partida. Bistado! Di kami nga mga pumuluyo, ano ya amon? Ano namon? Puknito namo na kag pang sipi-sipio namo na ang inang mga nagkara lubyok nga mga nagkalaos mod nga taytay na kag pang iton.
Kung pwede na tanin na mapangit kag kaunon, hambalon ko na lang mga pumuluyo sang syudad kag probinsya sa Iloilo. Pistado! Hagaron ko na lang ni sila tanan, dalik mo to, kadto tatos taytay. Pistado! Magsipok nito na may talikon litson na kay. Pistado! Tansig dala tanin pranggana, tagag pang sudlan tay. Galing kay, susperti katigana. Pistado! Ano kami, mapangit kami sila dira. Pistado! Ang yaling mapapangiton da mga tangkulukoy nga mga taga DPWH. Pistado! Ang kontraktor kag ang mga politiko nga nagpatigayon sina. Pistado! Nga gahipos Jerry Triñas daw. Pistado! Nga gahipos si Gobernador Defensor daw. Pistado! Nga ang iban nga mga kongresista na gahililipos. Pistado! Kapri mo nung kamo nga ganok mo. Pistado! Hadlok kamo sa kayboy tulog. Pistado! Pwede ba na sa pwistos mo? Pistado! Or, siyempre, may utang kamo nga kabalaslan sa kayboy tulog. Pistado! Man nga siyang inyo nga big boss mong. Pistado! Amo na siyang sala. Kay gapadalagan kamo nga mga yuditang kulukoy kamo. Pistado! Sabi nga term kay daw hindi ni maintindihan sang Facebook. Pistado! Nahadlok kamo nga mga tangkulukoy kamo. Pistado! Kay nagpadalagan kamo tapos, ara si boss nyo, siya ginang ginapati nyo. Pistado! Kaya sabi nyo siya yung pinakahari sa bilog nga kalibutan diri sa Pilipinas. Pistado! Amo nang rason. Kung nga bisan nagpalpak ang ini nga proyekto, wala kamo sa maginhimo kay Pistado! tungod kay may utang kamo kabalaslan sa kay tangkulukoy nga si Boy Tulog. Pistado! Hindi ba? Pistado! Di sa konmigo niya, sino na pre si Boy Tulog man? Pistado! Lala kay Bitulog. Pistado! Si Boy Tulog, amo na sang permi ka katulog eh. Pistado! Kuragok. Pistado! Way ko gamit lang alan niya kay ba budlay na. Pistado! Kasi kuantabla ba si may puder-puder pa rin sa siguro mo. Pistado! Boy Tulog lang. Pistado! May utang nga kabalaslan mga kabistado, Ang mayor sang syudad kag ang gobernador sa probinsya. May kabalaslan nga utang sa kay Boy Tulog. Pistado! Ang ini nga proyekto ginpatigayon ni Boy Tulog. Pistado! Ang ining mga opisyal sang gobyerno diri sa aton sa syudad kag probinsya. Pistado! Mansig man lang ni sila, Kung ano to ang ginabato ni Boy Tulog, amo man ang ila. Pistado! Bisan pa man kuton mos Daddy Pons, ni bla? Pistado! Galing amo na ganing hambal ko sa inyo Daddy Pons, Sa luomon niya ni tanan-tanan. Pistado! Hindi gini siya laban-laban, Magluwas ang gid kung ipton kisa tunutudo siguro eh. Pistado! Basi kung manggambar siya sigihan nyo, iptan nyo gid ko tunutudo bla. Kay ipangwakal tagid kamo. Pistado! Galing ba na sa batasan Daddy Pons tututuod lang. Why ginaya sa batasan Daddy Pons? Pistado! Kung mga ara na sa batasan Daddy Pons, ang laban-laban ga dugay na sindutan latrasan subong sang mga politiko nga rin di hasta taga DPWH. Pistado! May mga batasan abi si Daddy Pons nga muna. Pistado! Laban-laban ga, matsyag ko bisan si Boy Tulog, sino hindi katulog matsyag ko mo. Pistado! Matsyag ko si Boy Tulog, hindi katulog. Pistado! Matsyag ko daw ginang basi ko ni Hypo ang kilala nyo siguro, basi ko ni bis nga taas blood sugar ya, basi bla kon. Pistado! Basi bla kon hubas blood sugar ya kon. Pistado! Panglitan yang pamatasan si Daddy Pons, amo na mong Pistado! mga kabistado, galing kay ako nagapatig kilala ko gini si Daddy Pons, si pertik buot nga tao ni, way gini kag way gini. Pistado! Way gini siya nagapahamak sa iya nga mga amigo, tanan-tanan nga mga amigo ya, tanan-tanan makilala ya, way gini siya nagapahamak. Pistado! Daw siya lang gani ginapahamak subong sang taga DPWH kag sang mga politiko. Pistado! Kaya nga, iya proyekto mong, mga kabistado, kita nyo? Pistado! Yan, lantawa nyo kung ano, ang plano nila kuno yan daw mati ko, daw ga plano pa sila nga, pagwaan liwat kuno bago nga budget, kag ipakayo liwat mo kanami sang huni sa mga tunto nila ba? Pistado! Siling sang akon nga kilala niya baw, katingil ba? Pistado! Grabe nga mga term, no? Siniyabaw! Katingil ba? Pistado! Kaya daw nagaplano pa yung subong ang DPWH.
Bistado! nga ang ilang nga plano, mga kabistado, nga pagwaan liwat kuno sang bag-o naman nga budget. Kag ipahimuan liwat sang bag-o namang taytay. Bistado! Di ang inang taytay nga inadira nga flyover, ipakakas na sa tanan-tanan. Bistado! Tsamba ni sang migo namon. Bistado! Siling ko sakon nga migo, ling ko pare, no? Engineer, siling ko pare, kung pananglitan gani pare nga ipakakas bla siling ko ang kuana ang nang flyover nga bag-o na bla. Ang nag-usmod bla siling ko nga flyover bla ni Tangkulukoy. Bistado! Kukontakon mo tong migo mo pare nga eksperto magpangbugnot sina pare ha. Jadi pa mangumisyon ta. Bistado! Sila sa akon migo nga engineer sila pare. Yan nami pare, nya perti na sa pre eksperto na sa yabi mo, budlay-budlay na sila niya pang gabuton man nga bagong kayong dana. Bistado! Ya budlay na gabuton, sila pro may migo ko sina nga eksperto da. Sila niya sige lang, ya kay kun pananglitan nga Bistado! ipagabot na. Ikuanon ko lang na, no? Kontakon ko tong migo ko, no? Ya mangumisyon ta. Bistado! Makambit man ta sini magamo sini magpangumisyon ba? Provide ni espinsar ko. Bistado! Kaya kabistado, ang bala sa akong amigo, silingan pa rin niya may eksperto na sa nga muna mong Bistado! te, lantawan niyo bala mga kabistado kung ano nga klase? Bistado! Hamakon mo, ipagabot ipakuha liwat, ibot silingon, i-demolish. Bistado! Kay ako yan nagapati nga hindi na mapuslan ng taytay nga na. Hindi na yan mapuslan daw. Bistado! Waay sang mi isa kasalakyan nga maagi na da sa dalan nga ina, bisan pa nga maghambal ng taga DPWH nga mayan klase taytay na. Bistado! Hambal sa ngakon nga mga amigo nga mga driver. Labay sila da niya gabahod-bawod. Bistado! Gabahod-bawod kini diga saot ka kuno mong salakyan mo. Daw ga agi kuno sa kwan mong sa dagat. Bistado! Magsaka ka na sang una tong pagbukas kin bala. Magsaka ka na pag-agi mo, ang imo nga salakyan yan daw gakuan mo, daw gaagi ba sa balod bla, no? Gabalod-balod ya Bistado! Siling ko hindi gali ni flyover ang ginhimo nila. Bistado! Ang ginhimo gali nila niya, inang kwan, ano gani na, nang, ang ginhimo nila gali daw, wave, ano gani panawag sina? Bistado! Wave pool? Bistado! Swimming pool bla nga naga-wave? Bistado! Kabistado na magaligin mo ya sang taga-kwan, sang taga-DPWH? Bistado! Wave pool gali yung ilagin mo. Hindi gali kay kwan, hindi gali kay flyover. Bistado! Nami no, nga klase no? Mga kabistado, ako nagapasiguro gidya sa inyo, bisan ako mismo, hindi ko ya engineer, hindi ko ya architect, hindi ko ya eksperto, way gani ko ya tapos sa eskwela ko mo. Bistado! Mga kabistado, Bistado! pero nagpati ako nga inang flyover nga ina, hindi gid na ya mapuslan. Mintras nga pagyan lang na sang ginatawag nga mga disponiring, ay hindi na madala sa disponiring daw. Bistado! No, matyagan ni nalamisa nga butangan lang bris para magnami ingag hindi mag-uya-uya. Bistado! Lamisa gani butangan mo sang bris mga kabistado nga do hindi pa mapag-on uya-uya gyapon. Bistado! No, matyagan nyo sinaplong kuan nga butangan lang sang bris. Bistado! Taytay na iya mga kabistado. Flyover na iya. Bistado! Hindi na iya madala sa disponiring. Lantawan nyo gibutangan nila sa disponiring. Ambal na takuro namon. Bistado! Ambal ni General Alfruto, no? Sang DPWH niya tukuran lang na. Ya butangan ta bris na niya tukuran lang ang span. Bistado! Pagtukod may kabistado, dugay-dugay wala gani man si manahan, nag-usmod diwat kag nagtiko ang ila nga ginbutang nga tukod. Bistado! Mapuslan pa na. Nagapakita lang na nga hindi makasarang ang inyong tukod kay nga masyado kahumok mga kabistado ang ginbutangan sang inyo nga ining ginatawag nga foundation sang inyo nga inang haligi. Bistado! Ang foundation sang haligi
mga kabistado, mahumok ang iya nga ginatungtungan. Bistado! Sa malipot nga sugilanon, kung si Tatay Nilo pato atong in-interview sang Radyo Bistado, Bistado! nga siling niya may bungalog. Bistado! May bungalog. Bistado! Magamba kita nga bungalog, bo silingon, daw danaw-danaw dito sa idalom. Bistado! Tubig ang sa idalom to. Bungalog ang panawag dito yung Tatay Nilo. Bistado! Silingan niya may bungalog na dan niya. Pulok lang ako katuig, edad ko, din ako gistar. Niya kita na dan niya may bungalog na dan sang una. Bistado! Tabunan lang siling niya sang kwan, sang Bistado! karsada, ginsiminto lang niya, purus dalom niya sinan niya bungalog na dan. Bistado! Ambal ka nga bungalog, makabistado mo na siya natawag nga, daw danaw-danaw, bla, daw kumunoy. Bistado! Daw mo ng kalimbawa, ya, daw kumunoy mga kabistado. Bistado! Pwerte ka kwan, pwerte ka humok, kaduta, kag tubig, idyang sa idalom, yes na. Bistado! Kita nyo, nadiskubrihan pagani sang Radyo Bistado, nga bisan way gaulan niya, gailig tubig to ya sa kwan, gailig ya tubig to sa dalan. Bistado! Galusot sa may giri-giri, sang kwan ba, sang dalan, sa may litik, sang dalan, galusot tubig mong. Bistado! Kung silingon dalom niya tubig, mga kabistado. Bistado! Nabisto tana sila. Bistado! Subong kay hindi na laban-laban mapuslan gid. Bistado! Kung hindi mapuslan, ano ang himuon? Bistado! Rekomendasyon sang tanan kag halos kalabanan, kakason ina, no? Idemolis ina ang taytay nga ina tanan-tanan, pagkatapos ilis bag-o, no? Demolish and rebuild, sang bag-o. Karon, kung idemolish ina ang pamangkot naton, mga kabistado, sino magasto? Ang gobyerno o kon ang kontraktor? Bistado! Amo ni subong ang nalibugan sang ulon da dipons. Bistado! Sino ang magasto sa pagpademolish? Ang kontraktor o kon ang gobyerno, ang DPWH? Una nga pamangkot. Ikaduha nga pamangkot, mga kabistado, no? Sino ang magasto sa pag-rebuild o kung sa pagpahimo liwat sang bag-o? Bistado! Nga taytay, sinong magasto? Ang kontraktor o kung ang gobyerno? Bistado! Kung si, like for example, abi ang pagpadimulis, abi, no? Ihatag tabi sa kontraktor. Pagkatapos, ang pag-rebuild, ihatag pag sa kontraktor. Kung ako'y Daddy Pons ni Kupsugot. Bistado! Ang balong ko si Daddy Pons, no, gani ganik mo da. 50% lang gani ako na tilawan kaya 50% ara sa inyo tanang itururunga yung mga tuntok mo. Bistado! Pagkatapos, sa 50% ang ginbili nyo sa akon, way ganik labot 10% ang ganansya ko de. Bistado! Ibayad ko pa ni sa pagpadimulis ngayon, ubos gini, pati kapital ko laban-laban siya dalas dason pagid ni. Bistado! Pagkatapos, ako pagid pagastuhon nyo pa rebuild sini. Di kundi butangan nyo na lang nga donated by Don Punso. Bistado! Hindi na pa ibutang na nga iyasang DPWH o kung iyasang gobyerno, Bistado! Butang nyo na nga, ining taytay, ining flyover, donated by Daddy Pons. Bistado! O inibla, kung si Daddy Pons pa ang pakayuhon nyo sina, kag ipa-rebuild nyo sina. Bistado! Now, like for example, mahambal abi karon ng gobyerno nga, sige, kami liwat mapagwa sang pundo, kag ipakayo da. Nugod. Bistado! Kami nga mga pumuluyo nga ordinaryo, hindi magpasugot. Bistado! Nga, ginusikan nyo na sang 680 milyon pagkatapos madugang pagikamuliwat another 680 milyon butang tabi mo managyapon ang gastuhon. Bistado! Kanami sa inyo magamo na nga sugid na. Mangimbitar ko akon ka mga NPA. Bistado! Kag mga RPA to, mga sinupagid daw, dalik mo! Ratraton tanang ning, yun ang di patula klase ka DPWH ni. Bistado! Lahuya klase ni. Bistado! O hindi bla? Magamo na nga sugid daw tinuntong. Di na, why na kami niya hostisya, magamo na? Bistado! O hindi bla? Why na niya hostisya? Lantawan nyo bla? Gintinantuhan nyo ang proyekto! Pagkatapos, anay karon kay liwaton, kay gidimulis kay liwaton. Budgetan nyo maliwat,
nyo na maliwat budget sa gobyerno. Bistado! Tinuntok na si opisyo na sa din ng hustisya magamuna. Bistado! Ha? Base kung inalsa kami amon, daway na kami amon. Bistado! Bising kuway kami sa may natilawan, da kamo lang tanan nakatilaw nga mga yudikaka kamo da pagkatapos subong. Bistado! Gastuhan nyo liwat, pagwaan nyo liwat pundo. Bistado! Tinunto ito kung sining pasangakon migo. Bistado! Kaya tinunto ito, ha? Nami sa inyo ba? Bistado! Magamo na nga sugid ni sus mulyonis ni garapon. Bistado! Hindi niya insaktong obra nyo magamo sina. Bistado! Ha? Pasensya gid mga satos sini nga mga tagparamati pero kung imo lang tawon, ha? Do sino abi hindi mag-rebuild this na magamo naman? Bistado! Sobra-sobra na ng inyo yamakon mo 680 milyon gingranatsan nyo sa wala sang kapulos-pulos nga mga yudikaka kamo. Bistado! Nami sa inyo no? Bistado! Uli sigara po ni Santissima kamo karon pilang lubid tag makaronay. Bistado! Nami sa inyo ba? No? Dapat na Bistado! ato ang mga nagkomisyon na mo to ay ipabalik sa ilang kwarta. Ay, balik yung mga kwarta, ibalik yung mga yudikaka kamo. Oh? Pagkatapos pang prisuhon ng mga yudikakak nila nga ni, kag tapos amo pagpakayos ang bagong taytay ni kay nga Bistado! nami sinyo ba? No? Inubos yung nakalamon nga lamon ng kwarta ng mga tangkulukoy kamo. Bistado! Oh, pagkatapos kami ang yung pagastuhon na maliwat nami sinyo no? Bistado! Hamako nyo ginhawa namon kapangabuhi sa sakto. Tudutuduhan nyo kami nga nga sukot sa amon nga mga tax. Gamay lang ganing hindi kami kasukot sang tax namon, multahan nyo kami. Bistado! O gamay lang ganing hindi kami kabayad sa amon nga mga tax ni, multahan nyo kami. Bistado! Mga pumuluyo naton nga nagabayad sila nga mga real property tax, hindi gani kabayad, multahan nyo. Bistado! Pagkatapos mga tunto kamo, gamiton nyo lang sa katuntuhan. Bistado! Manabot sinagin tunaw nyo lang ang kwarta sang kaban. Bistado! Nga kami amon nga mga pumuluyo dihado. Bistado! Sa di ng ustisya sinamagamo naman. Bistado! O hindi ba? Oh. So, nami sinyo ba? Oras naton mga kabistado nakalabot kita sa oras man. Alas 12:41 nagliom. Daway ko ka batsyag ba? Bistado! Kanamit abi sang isyo parti sa kwan mo, parti sa inang sa may flyover nimo. Bistado! Mayo tani ko si Tatay Digong presidente mo gali kada wagid ga kuano. Bistado! Way ko bati subong nga nagapagitang gila si President Bongbong Marcos. Anong tabo ni man? Bistado! Mga kabistado, ha? Gapay mo no subong si President Bongbong Marcos. Bistado! Dugay-dugay kuan nato na. Siling sang akon nga migo dio. Iya pare. Yang ginakomentaryuhan mo sila nga magharay blood gani na tapos sagid sila Bistado! ay hindi man sila ma-high blood kay nga ginarekomendahan ko man na sila sang Iberian capsule. Bistado! Ay hindi bla Iberian capsule man ginapalamon ko na sila sang Iberian capsule antes magkomentaryo. Bistado! Pampadula may kabistado sang high blood no? Blood sugar dula man nagapabakod sang maskulo, nagapabakod sang aton nga lawas, dugo ta sirkulasyon mayo, nagaayo sang aton nga mga inang nagkalaguba nga cells. That's why ang cell regeneration amo ning kampiyon siya, nagapabakod sa atong atulan kag ang labi kag labaw sa tanan ang ginahambal nila mga kabistado nga sa Iberian capsule edad mo lang ang nagatigulang, pero ang imo nga kalawasan nagapabilin nga Iberian. Amo ina mga kabistado ang gina-rekomendar ko gid sa inyo nga basta gani may problema kamo sa lawas nyo, most especially when it comes to health issues, no? Ari ang Iberian capsule ang akon nga gina-rekomendar sa inyo. Ang Iberian capsule damo sang mga benepisyo nga mahatag sa inyo nga lawas, no? Number 1, ang ginatawag naton nga pagpapitik sang aton nga sentido para nga magnami ang electrical signal sang aton nga utok palibot sa bilog naton nga lawas. So kung nami ang nagakuan ini siya, nagabulig ini siya para sa mga palaminhod naton nga lawas, para sa nagapalaminhod naton nga mga maskulo, nagapalaminhod nga mga tiil, hawak, balikawang, kakunano pa na, no? Ginapaayo niya ini, ginabuligan niya sa pagpaayo. Ang heart contractility o kung ginatawag naton nga pagpitik sa atong nga tigipusoon mga kabistado, nagabulig ini siya
para sa pagpanami sang blood flow sang sa aton nga kalawasan mo silang flow sang dugo sa aton nga kalawasan. That's why nga kung buhi ang aton dugo, buhi man si Manoy. Amo ina ang isa pagid sang mahatag nga benepisyo sang Everyoung capsule sa aton. Lisa pagid diri ang cell regeneration o kun ang pagpapali kag pagpaayo sang aton na damage nga mga cells o kun ginatawag nila nga body repair. Amo na sa kun nga ang ginatawag sa nga Everyoung capsule bangod kay edad talang ang nagatigulang pero ang aton kalawasan ang hulag ya Everyoung. Amo ina ang pinakadabes. Nagapadako sa mga maskuluta, nagapanami sa aton nga mga tulan, nagapapag-on sa mga tulan ta. Tag isa pagid ang akon nga marekomendar sa inyo ha. Ini mga kabistado ang nagabulig sa aton para sa pagpaniwang. O kung magaslim kita, no? Nagabulig siya sa pagpa-burn sa aton nga fats para nga magapabilin nga sexy kita. Amo na nga gahambal kamo nga once mag-edad ka 40 pasaka, gatambok ka na gatambok, depende sa lawas mo eh. Kung active ka katama sa exercise kag tanan-tanan, plus naga-Everyoung capsule ka pareho sa akon, lantawang lawas ko. Edad ko 50, pero ang lawas ko maskulado. Daw si Gardo Versosa sa pelikula nga Machete. O inibla, tungod ina mga kabistado sa Everyoung capsule. Everyoung capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang laton kalawasan, Everyoung! Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahando nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katun-anan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung! Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahando nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang gubang nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung! Everyoung capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang gubang nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung. Bistado! Ayos sa mga gusto magbakal sang Everyoung capsule mga kabistado. Kadto kamo sa mga butika. Number 1 nga butika nga kadtuan nyo ang RMC pharmacy dira sa may Tagbak Terminal Brad sa may Talipapa. May ngalan dira nga RMC pharmacy. May ara sila dira nga baligya sang Everyoung capsule. Kadto kamo to, no? Pinakadabes ka pinakanami subong nga kapsula mo ni sang Everyoung capsule. Number 2, dira mga kabistado sa may Jasak Pharmacy, dira sa may Haro, bla sa Haro Cathedral sa likoda, may baligya dira nga Everyoung capsule kag sa Socorro Drugstore, no? Sa may Socorro Drugstore, pwede ka mo kabakal dira sang Everyoung capsule. Sa mga iban nga mga butika nga gusto magbaligya kag damo sa nagapangita dira nga wala pa sang Everyoung capsule, text kamo kung magtawag sa 0999-675-1080. 0999-675-1080. Sa mga gusto man magbakal sang Everyoung capsule nga wala kamo sang baklan, text kamo kung magtawag sa 0999-675-1080. Bistado! Ayos, Everyoung capsule, edad mo lang ang nagatigulang. Pero ang imo kalawasan, Everyoung. Bistado! Mahina ang tulan, Everyoung na yan. Bistado! Mahina si Manoy, Everyoung na yan. Bistado! May high blood, Everyoung na yan. Bistado! May problema sa blood sugar, taas ang blood sugar level, Everyoung na yan. Bistado! Tamo klase ba? Shout out na dugay-dugay ato sini nga mga viewers diri sa ato sini nga pagpanglabo pertik namo mga viewers to. Sa kayron asabag nya husto daw mga apa na flyover nga na usmod. Hay Diyos mio. Sa kay NJ Ngadmat Reref tani kay iya na project siya mauna imbestiga galing kun imbestigahan niya daw pariho lang nga ginlampusan niya bato huluya. Wala sila gina
magreklamo kay gana magreklamo kay busing nila daang maipit nan bistado gid, siling ni Laila Altelio Irotse, siling niya sinapulis na kamo gani lingkuway ni sa madala kay napulis pro diri sa flyover ni basi madalas das gini siya. Si Jory Arcillo da sa kay Ami Daruca, si Paul sa Parcon, si Clemente A. Madarico Jr. Damo ka to kadumdum kay napulis ba? Dumalaga ni senador na pulis dumadaog pa. Sa kay Laila Altelio Irotse niya sa barangay namon, may napulis man yun. Agali ka? Kapangumisyon man, si Memia Lumibaw, si Abby Tauros, niya si Janet Napulis, si Tiham Rone, niya sa iban nga lugar, pinangbitay na ina sila. Banlaban gini, ganing iban gini sinaga-suicide na lang mong labi sa mga Japan. Kaya mo kani siyang klase ka kontrobersyal nga isyo. Gakadto na to sila sa kwan sa may Fuji Mountain. Pagkatapos, dito na sila dayon ga suicide. Sa Fuji Mountain da to sa dito sa may Japan. Harakiri na to sila dayon niya, no? Magamuna. Sa Yolina Arancillo Alcoren, mayang hapon, Jory Arcillo, hahaha, birada idol. Sa kay Berna Salvilla, Ami Daruca, siniya si Ruben Daruca, pagida, kay Roby D. Villamusada, Peter Standarte, Yolanda Diamante, si sino pa? Iban pa, ng mga viewers na ton. Thank you so much. Shout out sa inyo taray kay Mercedes Malquerido. Mayang hapon, kag sa kay Jonel Valdez. Mayang hapon man, kag sino pang ibande, ngaway naton mabasahan, kay Romaldo Ang, gani man idol, John si gani, gani man, sino pang ibandes, kay Mark Anthony Ofialda, niya correction idol, John Hanging Bridge, Hanging Bridge ang ang sa Taytay, ano man? Ang Hanging Bridge sa dina, ang sa, do Taytay gid lang tong imuon, di blang sa Gimaras. Kay Verna Savillan niya ang sa aganan kuno idol, nagabawod man hambal ni Trimanes. Hindi na kay gabawod, gaangkat pa to. Sa kay sino pa, Jojo Sidano, daw bulutangog idol haw. Dugay na nga bulutangog eh. Kay Erika Aligroda, may ngapon kay Rob C. Dominguez, Mimi Ladua, morning idol, watching from Abu Dhabi. Kay sino pa, kay Il Samo Palma, Hanging Bridge kaligin ubra ka di PWS dyan, kag ang kontraktor idol John. Hanging Bridge. Kay Reynold Godilano, may ngapon man kay Gavin Frederick Angelias, idol amo na ginasiling tinunto ito. Kamo gani, kay May Casabuena da, may ngapon man kay Ira C. AJ. Good morning Sir John, watching here. Oman, Merry Christmas. Kay Jay Salazar, kay Steve Mula, Lode, siling ito pa shout out kay MC Michael. Kay Michael, kay Holiera Riza Wandikbo. Niya kanami ka idol John nagakuha Toyota bagta. Kay Laila Altelio Irotse niya, na pulis mayo ipanubya sa kay Boy Tulog. Basigin balbal yaman naguro sa una. Ang flyover nga nagabawod, term isamo, viewers daw Hanging Bridge kuno. Okay, sige ayos wala, sige. Pan nga mga issues nga to pagkatakahin dugay balikon ta iban nga mga viewers na sa to sila nga pagpangalagada, no? Tani idol marali na ang mga pumuluyo. Hindi lang anay hulaton tang aksyon nila kay karon magrally tada karon. Magrally tada karon nga way patagani kabalo sang ila nga mga base may mga solusyon pa man sila. Kinanglan hindi ta magpadalos-dalos. Pagkita nato nga daw way nagita mahimo kag daw tarbisiya gid nga daw kita gid pirmi ang nawad-an sang papay. Kaway kita ya sang may mahimo bala amo na ang tiempo nga dapat ipabalo naton sa ila ang aton sili nga hibubunot. Hindi ba? Wala, sige. Pero check na naton ang mga balita na kay information, sino naka-standby naton nga mga reporters. Unahon naton check ang mga balita na kay information.
halin sa aton sini nga mga kabistadong reporters sa mga kabistado, i-check naton una ang mga balita kag information be. Sinong una tanga pa-reporton man? Nahon tabi, no? Mga report kay informasyon nagikan sa kay kabistadong si kabistadong Vincent Villano una, okay? Si Joshua ra na daw daway ko kakita siya guro sa exam niya to, no? Sako exam niya. O sige. Unaon na to na mga balita kag information nagikan sa kay kabistadong Vincent Villano, mga kabistado. Ini may kang tanan sang gin report nga daw may shooting incident na nagluntad dito sa may area sang sang Banwa sang Sara. Gin report nga daw patay gitong biktima. Gabere check naton ang mga development report. May kang tanan sini nga balita, mga kabistado. Bistado! Ang akon ginalantaw subong page ano man iya sang bistado ni kon GCNL paglina John Kapulot News Live, no? Yari na i-check na to na mga balita na kag information nagikan sa kay kabistadong Vincent Villano. Bistado! Kabistadong Vincent sa report may hapon. Go ahead. Then arrival ang mag-asawa sa na gasakay sini sa motorsiklo sa Ginbungguan, no? Sang isa ka pick up dira sa may bahin sa barangay Anuring sa Sara Iloilo sang tanilikdan nga adlaw sa Disyembre 10 2022, no? Bali ang sakay sa sining motorsiklo kabisandong John ang mag-asawa kag ang iya sining duha ka kabataan, no? Ining 18 anyos kag ining 4 ka tuig nga sakay sa sining motorsiklo. Ang natabo diri kabisandong John, no? Sunod sa atong interview sa Radyo Bistado kay Police Lieutenant Colonel Norland Pirante, ang hepe sang Sara Municipal Police Station. Ang aligasyon diri sang driver sang pick-up nga Estrada kabisadong John, nagasundanay ini sila sang motorsiklo kag may nasugata nga salakyan nga may tuman lakasilaw nga suga kag sang pagkalampuas nila sa salakyan nakibot na lang ini sang nabungguan na sini ang ining motorsiklo nga ginasuga sundan, no? So nag-apply pa kun tani sa nga brake ang driver pagti nalabuot gid sini ang motorsiklo kag bangod sa nga tuman kabasko nga impact kabisadong John tumabugid ang angkas sini kag ang aksidente pa sini nga nalasakan ang mag-asawa nga nakaagom sa mga pilas lawas kag patal gid ang igo sa ang pilas ni kabisarong John. That's why nga sa ginpangdala ini sa may ining mag-asawa sa may bahin niya sa hospital agin deklarar sang attending physician na dead on arrival, no? So ang mga biktima diri kabistadong John agin kilala ang mga napatay balagin kilala kay Glenn Asong Pabriaga, 44 anyos, kasado, isa ka construction worker kag amoy ni siya ang driver sang motorsiklo samtang asawa sini nga napatay man agin kilala kay Rofer Asong, 44 anyos, kag ang ila sini nga kabataan agin kilala kay Diana Grace Asong 18 anyos, kag ining minor de edad nga 4 ka tuig kabisadong John. So ang driver diri ang sang pick up ang ginkilala kay Leone Agsamusam 34 anyos, kasado kag residente sang barangay Apilo, Sara Iloilo, no? Kahapon adlaw gin pasakaan ini sang kaso nga multiple homicide kag serious physical injury and damage of property ang suspect kabisadong John, no? Sa karon ang ining suspect naton ang nakahunong na sa Sara Municipal Police Station kag ay mo nino gipasakaan na sang kaso kahapon adlaw kabisadong John. Okay, so anong motibo ko, no, sa investigasyon na inisyal sa aton nga mga pulis? Bali ang nalantaw nila di nga rason kabisadong John kay na ano mo na bali may nasundan, may nasugata bala ining driver sang pick up, bali kasundan na ini sila sang motorsiklo kag ining pick up kabisadong John, no? So may nasugata sila na salakyan nga tama bala ka silaw
ang iya sining suga. Mm. So that's why nga siguro na kunan ang driver sang kuan sang pick up na silawan pag lampuwas ang salakyan nga tong sugatan nila. So nakibot na lang ini sang na kuan sang na bungguan niya ining motorsiklo kag ito bangod sang tama gid ka baskog impact tumabog ining mga sakay niya kabisadong John ining apat gid niya ka sakay sang motorsiklo kag malain pa diri kay nalasakan niya gid ning mag-asawa bala kabisadong John amo ni nga gin-declare sang ospital or sa attending physician nga dead on arrival kabisadong John. Okay, sige. Salamat kid kabistadong Joshua, kabistadong Vincent. So far amo ni ang madulong naton nga report direkta sa may banwasang Sara Iloilo ini si kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Vincent Villano Jr. Bistado! Kakasalaan ko man sila baga kalipat na ko sila ba. Bistado! Clario, abi sila nga mga gwapo mo. Bistado! Mga gwapuhon o ka mga kampiyon mag-re-report no. I-check na ton ang dugang nga mga balita naka-standby gali si kabisadong Joshua. Check na ton una mga report informasyon dugang nagikan sa kay kabisadong Joshua Haka. Bistado! Standby man sa mga report nagikan kay kabistadong Aaron Rifoyo. Bistado! May kang tanan sa sining isa ka tawo nga nagpanguryente kuno sang isda sa sapa. Murihon si Garapo na sa puwan siya napatay. Bistado! Tabo siya ni man, siya na kuryente, siya kugalingon. Bistado! So, check na to nagkaroon ang mga detalye sa mga balita nagikan kay kabistadong Aaron Rifoyo. Bistado! Naunta check mga balita nagikan kay kabistadong Joshua Haka sa Sula Sarua sa bilog nga probinsya sang Capiz. Bistado! Kabistadong Joshua sa report may hapon. May hapon na kabistadong John no, pilas sa magkatuwal nga parte sang kalawasan anang sa tatlo ka mga persona matapos nagluntad nga paggabungguanay sa duha ka mga motorsiklo sa barangay Lawaan, kilometer 2, Rojas City, Kabistadong John. Ginkilala mga biktima sa daya Andro Francisco, 21 anyos, driver sa Kawasaki Badja, residente sa barangay Banica, kagal ang kasilya mo si Christian Arantes, 24 anyos, residente sa barangay Nueve Ecija, Ciudad. Sa separado nga motorsiklo ginkilala man ang driver kay Chimuel Francisco, residente sa barangay Carataya, Panwas, San Cuartero, Capiz, Kabistadong John, temporaryo nga nagapuyo sa barangay Adivina na sining syudad. Ay baluan nga yara si Provincia sa Macaulubog Limnon, si Chimuel, rason kagabagdanan nga tabo ang aksidente Kabistadong John, no? Kaya kita nato na nagbungguan na inike bangod ang isa ka motorsiklo amo ni si Chimuel Kabistadong John. Sabi ng guan sila ang isama niya ka motorsiklo, taga munyo nag-angkon sa kapilasan Kabistadong John, taga maswerte na lang ang ginadala ni din sa isigida sa malapit na hospital Kabistadong John. Oh, okay. Sige. So, ano pagid ang sitwasyon da ng mga balita da nga iban pagid sa may banwa sa syudad? Ang sitwasyon sa Tagawag, Kabistadong John, na muni karon ng aton nga mabasyagan sa mga matinion na medyo mainit diri no, mayara man kita nga pagduhong sang panahon ng aton nga ma-eksperyensyahan kada hapon Kabistadong John, ma-eksperyensyahan diri sa Tagawag sa probinsya sang Capiz. Iban nga mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Capiz Kabistadong John, ma-eksperyensya sa pag-ulan-ulan kag mayara sa pagbaha sa iban nga mga kabarangayan Kabistadong John. Okay. Sige. Salamat kid kabistadong Joshua. So far, direct na report magikan diri sa syudad sa Rojas sa pagpatrolyo sa Bistadong Joshua Haka sa balitang serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report nga informasyon nagikan kay kabistadong Joshua Haka. Bistado! Balita na tipon sa syudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz. Sa sining nga mga tinion sa ilokita sa mga balita kag information nagikan naman sa kay kabistadong Aaron Rifoyo. Ini may kang tanan may kabistado sa report kag informasyon nga inang may may nagpangisda kuno nagkadtong tao nga nagpangurinti sing isda sa sapa pagkatapos nasapuan na sila nga patay dito sa may area sa nga Barutak Viejo. Bistado! Kaya check na to na mga balita kag information na gikan sa kay kabistadong Aaron Rifoyo. Okay, garing ya cellphone guruan be. BBC.
Oh, nga, liwaton ta. Oh. Okay. Ara. Okay. Okay, ari na mga kabistado, no? Check na to na mga balita na kag-informasyon na mga detalye sa mga balita upod kita kay kabistadong Aaron Rifoyo. Kabistadong Aaron sa report, standby. Bistado! Kabistadong Aaron sa report, may hapon, go ahead. Yes, kabisadong John Cagamodre, no, ang isa ka lalaki nga nasa puan siya, no, sa may barangay San Jeronimo Barotakpio kainasang alas 8 sang aga, kabisadong John. Ini no natulupang dan ni barangay Captain Alberto Valdibarona sang barangay San Jeronimo Barotakpio kainasang alas 8:30 sang aga. No, ini nasa puan siya sa may sapa nga wala na sang kabuhi, kabisadong John. Nagahilay na lang siya, no, sa dumay-gamay nga bulubanglit kag malapit man mismo sa sapa ng ining lalaki aging kilala kay Febren Andario, 32 anyos, no, ang isa ka laborer kag residente man sang barangay San Jeronimo, kabisadong John. No, kag ini siya, no, ang may pilas, ini siya sa may dahi, no, dugas-gas lang. Doagi siya sang kool, no, do na latayan sa sang kool. Kag ini siya ang gilayon niya gindala sa may tuwag siya Governor Neil dito Past District Hospital sa nasambit ka munisipalidad apang naging-deklarar siya sang dead on arrival ni Dr. Nestor Verdugo sang attending physician, kabisadong John. Oh, so magluwas sa pila sa iyang agtang nga ginapatihan na ginkagat sang kohol. Way naman sa sang mga nakita pagin nga iban nga mga patimaan nga may mga pilas pa sa iban nga mga porosyon sang lawas niya, kabisadong Aaron. Yes, kabisadong John. Klaro gid kay na sang kita nagsigangot sa hepe sang Barotakpio Municipal Police Station kay Police Major Escalarga. Ang amulan ni, no, ang pilas niya sa ulo kag ginapatihan man nga siya ang nakadanlog siya kag nakurente mismo nga bitbit sining tuwag improvise nga ginakuryente ini sa may isda kag nakasigilanon man kay na si Sir Escalarga sa pamilya sini nga kahapon, no, hapon naghalin ini sa ilang puloy-an kag nagpadulong ini sa sapa, no, 500 metros gikan sa may balay nila sang siya ang nasapan. So, nakibot na lang ang asawa sini, kabisadong John, nga wala na makapauli ang iya nga bana kag iya naman yung kakibot sa subong nga aga nga nasapuan na lang ini nga wala sang kabuhi na nagahamyangon sa may kilid man mismo sa sapa, kabistadong John. Oh, ano ang mga na-recover sa tupad sang sining nasapuan nga bangkay, kabisadong Aaron? Okay, na-recover dere ang electric method of fishing device o kunang ginapakuryente ini sa isda bala, kabisadong John. Okay. Sa iyang abaga, no? Dubali ginaano ni siya, bakpak ya. Bakpak niya na. Amon discover tapos ano na, may battery sa likod. Yes, may battery ini, kabisadong John. Mangkuryente ini sa isda di para masiguray para pang-adapt nila sa iyang asawa. Tawag sa ilang primalay dito. Kaya hindi basta-basta nga battery ang ginadala ya, hindi kay battery nga para lang niya sa mga radyo, kundi battery niya sang salakyan gurong kargaya. Matubig pangadaan to, mabasa tong area. Kuning suno kay Sir Escalarga, nakadanlog siya kag may posibilidad nga nakurente man mismo ang iyang kaugalingon, kabisadong John. Okay. So ang pamilya way na plano nga ipa-autopsy ang bangkay ni isang biktima? So far, no, ang ginsiling man ni Sir Escalarga nga nakasugilanon sila sa pamilya tipipil mag-autopsy. Wala pa sang confirmation kung ituloy nila magpa-autopsy sa bangkay sa sining sa natungdan, kabisadong John. Okay. Sige, salamat kit, kabistadong Aaron. Okay. Kag yari pagid ang kabisadong John, sa tubungan Iloilo naman niya, may nadakpan ang top 1 most wanted person ang kon municipal level sa may tubungan Iloilo nga 12 anyos na nagapanago sa Northern Samar sa kaso nga rape, kabisadong John. Wow, pirti ha. Kaso ya rape ha. Oo, kag amo ni kay nakipag-angot kita dito
kay acting si Pupuli Rodel Ohano. No, madinalag ko madugay-dugay naman ini ang ginapangita ining suspetsado kag wala naman ni ginihingadlan kag mismo ang biktima kay bangod kuno sensitibo man ini nga kaso kag nagaayo siya sa aton nga hindi ang pagpahingadlan sa bisadong yon. Okay. Okay. Ini siya kabisadong John. Ginhimo sini ang krimen sadtong tuig 2010 kag sang ginhimo niya sini gilayon siya naglupad o kun nalagyo dra sa may munisipalidad sang Bobon, Northern Samar kag ginisyo sini ang iyang warrant of arrest sadtong tuig 2012 kabistadong John. Okay, sige. Salamat kit kabisadong Aaron. Madamo gid salamat kabisadong John. Kagay. Ekstromo sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Okay, kabisadong si Country sa may Banwa, mga balita gikan sa may munisipalidad sang Baltacdio kag Subungan, Iloilo. Ako naman si kabisadong Aaron Rehoyo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Salamat kit sa mga balita kay information nagikan kay kabisadong Aaron Refoyo. Bistado! Ang mga kuan na balang mga video reports nga inyo makita sa ato sini nga Facebook page. Bistado! Amo na sa ang obra maestro ni kabistadong Aaron Refoyo. Bistado! So inang mga kuan bala mga video reports nga na muna inyo iya na sa maniobra no. Amo na sa ang obra maestro ni kabistadong Aaron Refuyo mga kabistado. Bistado! Okay? So sa sini nga mga tinong grabe nga kuano nag kuryente to. Bistado! Pertigid kakusog sang kuryente yang hindi bala daw bisan galusom ganin sa tubig na pagkatapos panguryente mo hindi bala daw waay man daw hindi man masyado gid na katama ka. Bistado! Sakit nga iya to ya pertig mo bag-og baterya to ay. Bistado! Ako nakadalin sa kag Bistado! may pilas kuno sa agtang to pero ang ginalantaw nila nga ang pilas sa agtang kinagat kuno to ya kakuhol. Bistado! So iban nga mga balita ka information nga nabatian nagikan kay kabistadong Aaron Refoyo. Bistado! Ang buylog na nga ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Vitalangs Capsule. Bistado! Ang Vitalangs Capsule mga kabistado maayo ini para sa aton nga baga. Bistado! Sa mga may problema sa baga da, mga manug panigarilyo, Bistado! mga mahilig mag-inom, mahilig magsigarilyo da. Bistado! Kag ang respiratory system amo ang may problema, gamit kita mga kabistado sang Vitalangs Capsule. Bistado! Ang Vitalangs Capsule mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong nga lugar. Bistado! Antes ka mo magamit sang Vitalangs Capsule para mag-ayo gid ang inyong nga mga asma, mag-ayo inyong nga mga COPD, mga TB kag kun iban pa nga mga problema sa lungs. Bistado! Kung sa baga naton untati na anay ang pagpanigarilyo. Bistado! Rekomendasyon sang Vitalangs Capsule bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong nga lugar. Bistado! Pero of course, mga kabistado, this time, check na to na mga balita kag information. Nagika naman sa kay kabistadong Bonnie Somblingo. Mga natipon nga mga balita kag information. Upod kita sa kay kabistadong Bonnie Somblingo. Bistado! Sa sini nga mga tinion, mga kabistado. Bistado! Mga balita nga natipon ni kabistadong Bonnie sa sini nga mga tinion. Bistado! Check na ton, kabistadong Bonnie sa report. Standby! Bistado! Kabistadong Bonnie, mayong hapon, go ahead. Mayong hapon na kabisadong John, no? Takla alas 2 sa Kabinas ang Kagahon, isaya ka vehicular accident ang naglungtad dala sa may barangay Kubay, Distrito Sangharo. O sa din na involved diri ang duwa ka salakyan, isa ka van kag motorsiklo kabisadong John, no? Ang motorsiklo amo ini siya ang nagabunggo sa likod sang van ko sa din ang biktima ang gingkilala sa kay Junior Parcon. Ini siya ang residente sang Banwa sang Kalino kabisadong John, no? Ko sa din nakaangkon ini sang kapilasan sa iyang ulo agtang, no? Ini nga biktima pagkatapos naging dali-dala ini sa ospital sa bulig man sang aton nga mga responder, no? Kabisadong John. Ko sa din kining biktima nakainom, no? So taknalas do sa kinanag natabuhin ni residente pagkuha sa aton nga mga responder kabisadong John, lipong ining biktima pagkatapos nga dali-dali nga nindala sa ospital ang biktima kabisadong John. Ko sabihin ang biktima
ginatubuhan na subong kabistadong John Oo. tugas ang pagdisgrasya nga niya dira sa may barangay Kubay sa distrito sa Haro. So para mo nini madulong nato nga balita diri sa may syudad sang Iloilo. Ako nang ninyong kabistadong Boni Somblinggo basta balita kang serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Boni Somblinggo. Nakadala sa aton oras mga kabistado. 13 minutos na kaligat sa launa. Kalampas dito sa aton nga oras. So, Bistado! shout out anay sa iba naton nga mga viewers diri sa ato sini nga pagpangalagad no sa kay Flor de Lisa Misarua, kay Shirley Cabalfin. Okay. Lula Imang okay, bas parinte ko ni no. Sa kay Romaldo ang dapat mag-antos gid ina sila sa ilang mga sala. Sa kay Kinyen ang Pavia Housing Project sadto wa ay gid to mapuslan. Subong flyover naman daw hinaboy talang ang gintinuntuhan ang minilyon nga kwarta sang pumuluyo na gusto kagid Kinyen. Sa kay Romaldo ang tani magalabot pa sa 200 ang ilang nga mga edad para nga wala na sila gahulat sa katigulangon. Buhi pa ila hahaha. Si Michael sinapulis niya sa amon niya puwerte magmarites. Kay Laila Altelioy Rutse. Okay, nabasa ko na ni. Sige. So, iban pa nga mga mensahe nagikan sa iban pa naton nga mga viewers sa mga kabistado, no? Check naton ang iban pa nga mga viewers na sa iban pa naton sini sa isa naton ka page no sa Radyo Bistado. Sa kay Feliciano Labrado sa Siarot. Siarot. Mayong hapon kay F. Cormida Sigmaruhan Catalan, Jules Tagulimot, kay Diofel Villasis Pascual, idol. Saan na bibili ang Everyang diri sa Cavite? Wow! Diyan sa Cavite, wala pang Everyang diyan eh. Pero, kung meron kang kaibigan dito sa Iloilo or paryente or pamilya, pwede kang magpabili sa Socorro Drugstore o di kaya doon sa Jasak Pharmacy o pwedeng mag-message sa akin o pwede man doon sa sa RMC Pharmacy, doon sa Tagbak. Or mag-message ka sa akin, no? Kung gusto mong bumili, pagkatapos i-package lang sa iyo diyan, ipa-deliver lang, no? Padala lang sa inyo diyan sa Cavite kasi wala pa tayong distributor. Wala pa tayong distributor diyan sa Cavite. Okay? Sakay sino pa? Sino pang ibanta nga mga viewers nga ready? Si Sarge Dober, no? Merry Christmas, idol. Kay Alds Gimer. Boss, good PM. Shout out ko no hambal sang migo mo nga si Rodrigo Santillan sang Bacolod City. Hoy. Kay migo naton Rodrigo Santillan da sang Bacolod City. May ngapon, shout out. Kay Yolanda Diamante, idol si Belgium. Ara sa Belgium si BBM. Amugani dapat puli na disa. Sa kay Erika Alegro, Marilyn Matoliano, Jackie Sapanza, kay Dailin Gamuza, Sherwin Marco Wed, kay Julian Vilches. Good afternoon, sir. Please greet family Kizan sang Barangay Saisi. Barangay Saisi gid man ha, di na dapit man. Okay, sa kay Alamis Marcos, may ngapon man James Bernardo. May ngapon kay sino pa? Why na? Okay Thank you gid sa ato sini nga mga viewers sa John or sa Radyo Bistado naton sini nga mga viewers, no? Iban pa nga mga viewers sa GCNL o kon sa John Kapulot News Live, sa kay Jay Salazar, kay Michael Holiera, Riza Juan Dikbo,
Niya kanami kay Idol John nagaka dula kuno tuyo yaw. Kay sino pang way ta mabasahan di? Si Kinyen, kay way naman no, si Shirley Cabalfin no. Sige, printihanay taguro no. Galing way ko kagi eskwela to sa may Ikadyos, way ko kagi eskwela sa Durog Elementary School. No? Sa kay Flor de Lisa Misarua, kay F. Cormida, Rosa L. Pungan, good afternoon sa tanan nga mga kabistado, kay sino pa, way na, Arnel Baldomero, kay Serge Duber, Merry Christmas, Teresa Gipo, sinya base, sino nakakita kuno sang baboy sa haro, nakabuhi dalalang sa police station, panawagan to, may nadula kuno nga baboy to sa haro, din dapit sa haro man, base pala kon pagpuli ya, base kon ang ibalik sa inyo, base pala tulan. O base pala kon hambalon nila nga tinihaw namon kay daw may ESF. Shout out Idol John kung sino nakakita sang baboy nakabuhi sa Haro Plaza. Sa Haro Plaza nakabuhi. Sus kabay pa nga may makadakop. Kung sino makadakop da dulong nyo sa police station sa Haro kay Kanugon. Okay, si Gina Makuko, Idol, shout out sa Iloilo Terminal Market. Okay, kamusta mo da sa super? Ayos lang? Wala, sige Ipaliburdoy da, may ngapon lang, no? Ipaliburdoy da, no? Sa may Central Market, no? O sa may supermarket, gali. Okay? Sige. Sa dalawang nga lang na tiyempo, ta diri sa ato sila nga pagpangalagad sa mga lalaki nga daw may problema da sa inyo sining may mga problema sa erectile dysfunction, medyo manubo ang libido, pigado ang mga kabistado, gamit kita sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ang Bravo Food Supplement Capsule for Men, mga kabistado, may 3 ka mga ingrediente, ang maca, ang Cornea crassa kag ang Jatropha macrantha. Ini sila nga mga 3 gin-combined ini siya, kasahi ini mga kabistado sang ginatawag nila nga Korean ginseng, Peruvian ginseng, Peruvian aphrodisiac kag Peruvian Viagra. Gintingob nga puwersa sang 3 para sa pagsulod sa puwersa sang Bravo. Kung mag-inom ka mo sini sang Bravo, mga kabistado, dapat twice a week lang. Kaya ang epekto sang Bravo, mga dagadalagan sa 3 tubtob 4 ka adlaw. Ang iya sini nga epekto lawas ta. Ang akon mga amigo nagamit sini sila nga pareha mo gyud man epekto sang Bravo, lingko ngaw. Nya makasagid lang ang short ko, nya garang ka. Siling ko mina gidman. Amo gidman na sa ang iya nga kwan nga amo gidman na siling kong iya nga epekto. So siling ko sige lang kay magluwas sina, nagabulig pa ina sa pagpanami sang aton sini nga health, no, sa ato sini nga lawas mga kabistado. Bravo Food Supplement Capsule for Men, bakla ninyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Kay sa aton nga mga pumuluyo da sa gusto magpakayo sa ilang nga mga gadget, may problema kamo sa mga gadget nyo, nahulog sa tubig, naglangoy sa tubig, o nagkalahulog, nagkalawasdak, nagkalaguba, pati ang iyan nga mga screen bala ni. Lakip na ang inyong nga mga laptop kung mga inyo sini nga mga digital camera, dalalan ninyo sa GNG Gadget Repair. Ang GNG Gadget Repair ara sa may Cyber Zone area, 3rd floor sang SM City Iloilo, dira sa North Wing. GNG Repair or GNG Gadget Repair. Kadto kamo to ma-share kamo lagaw-lagaw kamo to. Ayos. O sige. Sa mga nagapangita pa kag sa mga gusto pagid nga magbakal sang Ever Young Capsule mga kabistado, no, magapabilin kita nga hubin. Akon kita nyo itsura ko, abi nyo 30 pa lang ko, hindi si 50 na gani ko, no. So magapabilin nga young ang aton kalawasan, edad talang ang nagatigulang. Amo na siya ang Ever Young Capsule mga kabistado. Sa mga gusto magbakal sini kag magpakigangot dire, kuan na kamo, no? Pwede kamo ka bakal o pwede kamo maka-text o makatawag sa 0999-675-1080. Bistado! 0999-675-1080. Bistado! Pwede na tiyempo, mga kabisado, diri sa ato sila nga pagpangalagad sa ngalan sang bilog nga puwersa sang Radyo Bistado. Upod naton diri sa ato sila nga digital platform architect
kabistadong Richard Miribeles, ato sining mga reporters, kabistadong Joshua Haka, kabistadong Bonnie Somblingo, kabistadong Vincent Villano, kabistadong Aaron Ripoyo, kagupon man sa kay kabistadong Karisma Alagaw, with kabistadong Joel Abilay din kana. Bao daw ikaw reports kabistadong Joel Abilay aw. Bistado! Pili ko siyang Christmas ito sa Cadiz ay. Bistado! Ako naman yung kabistado, John Alojado Kapurot, sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tiuna sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, pupus kita sa aton mga